Pasang Bacolod, may tubtob las 5. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Today is a Thursday, Webes kita nga presentation sang inyo palatuntunan ng Action Reports Afternoon Edition. Radyo, Nakaka-aksyon ko natin man balikan ang aton nga kasaysayan sa among adlaw sa tungtuig 1964. August 4, 1964. Isa ini ka managtason nga itabo para man sa pungsod Pilipinas. Nagunin among adlaw mga ka-aksyon kung saan ginpermahan ni Anay Presidente Diosdado Macapagal ining lahi mga ka-aksyon nga Republic Act 4166. Kung sa riin mga ka-aksyon mo rin nagadesignar para sa Hunyo 12 nga ay deklarar o kung ikilala bilang Adlaw sang Kailwayan sang Pungsod Pilipinas o kung Independence Day. Ang deklarasyon sang Independence Day diri sa Pungsod Pilipinas mangod base diri sa lagi gintumod mga ka-aksyon nagluntad sa adtong Hunyo 12, 1898 sa may Kawit, Cavite. Dagining ginproklamar naman ni General Emilio Aguinaldo. Nagakilala sa soberentiya kag independence ang mga Pilipino gikan sa kamot sa mga pigos nga nasyon. Labi na mga ka-aksyon ng mga Espanyol nga mo ning nag-colonize gid sa pungsod Pilipinas sa malawig nga tinuon. Ginpayag diri sa lahi mga ka-aksyon nga muman nga adlaw kag antes sina mga ka-aksyon inideklarar sang kadalagan sang Pilipinas sa ginatawag nga Battle of Manila Bay sa tion mga ka-aksyon sang Spanish-American War. Radyo, Mayong hapon akong inyo alagad sa Kanginan Aksyon Jan Diaz kagkaron sa nagapanguna nga mga balita diri kita sa aton mga pangulong dinalan. kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Aksyon Radyo, Nano bala mga balita nga dapat ninyo mantayan diri sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga mga headline number 1, isa ka top 1 most wanted person mga ka-aksyon sang Cadiz City PNP. Arestado pinaagi naman sa pagserbe sang mandamiento di aresto. Ang kaso sini mga ka-aksyon di gid man niya bulo basta-basta nga kaso ni makon mo aksyonen 6 counts of rape. Anom ka beses niya bot silingon nga ginimuslan ang iya kaugalingon nga manak. Ang subo-subo diri mga ka-aksyon nga natabo mangod ining biktima nga ginimuslan sang sapat-sapaton nga paminsaron sang klase nga amay. Ang impormasyon do nagbusong ginining biktima kag may bata gin mga ka-aksyon nga nagwa. Di karon ara dara subong preso sa custodial facility sang Cadiz City PNP ining suspetsado nga kadugay gid man nagpanago sa layi. Ginpabanaugan sang warrant of arrest mga ka-aksyon sinigid mga bulan sang Hulyo tuig 2022. Digayon nga nadakpan sang mga otoridad. Sa iban pa nga balita may kaupod naton dugay-dugay, ang hepe sang Isabela PNP angot sining isa ka report nga ang barangay kapitan sang barangay Tinungan sa Banwa sang Isabela nakatiro mga ka-aksyon sang isa ka persona. Ibalo naton kung nanugid ang matudtuod nga natabo. Yang impormasyon nga ton nga nabaton ining kapitan. Tuyo kung tani nga sa rusuhon man mismo sining suspect mga ka-aksyon. O kung inibalang nag-run amok dara sila nga lugar
Kay ting impormasyon ng kapitan do maresponde lang manitani bangod sa isa ka alarming skandal. Kaya kay siguro blaki nang lanya gidepensahan man ang iya kaugalingon. Naglapot sa punto nga may ginataklos ini sa gali nga armas lota ang ato natiruhan niya gid ining persona siningaga. Aksyon Radyo. Sa balita naman gikan sa Bacolod City Government Center gadudong ni Action Art Hupon. Komitiba naman ni Councilor Espino may nakita na nga pondo para sa pagbakal sang school supplies nga natala na ipanagtag sa mga estudyante. Amo gining ginabantayan ginaulat-ulat sang karamaan ni Labina ang medyo balaway kasarang nga magbakal sa mga school supply para sila nga mga pamatanon mga kaaksyon. At least may makabulig sa ilaho kay ti regular na gid man ini nga ginapanagtag kay tinanligan nagambal si Bacolod Mayor Albi Brites lang taon pa nila kung may mga available nga pondo. Tiyambal ni Councilor Espino bilang majority floor leader dala sa sangguniang panglungsod, may pondo na gid man no, para sa pagbakal sining school supplies. Ang isa lang di kabalantayan, hopefully nga hindi ni pa nagtag arba na tunga na sang klase. Kay based on experience na niligag ng mga tinoeg. Kasugod niya klase, may biya kasugod pa nagtaganay. Hopefully makakson this time, matemprano pa mapanagtag para hindi malo makalingkag ka manglingin-lingin ang ulo sa mga ginikanan sa pagpangita sa ginagbakal nila drio sa mga supplies nga kinanglanon sang ilang mga kabataan. Aksyon Radyo. Sa ato naman nga mga balita, national antes pa man ang report sang patrol. Comelec Chair Garcia luyag nga madayon niya ho ang barangay kag SK election. Ako luyag mako madayon ang barangay kag SK election. Kay damo na gid man sa dapat ilislan nga mga opisyales sa barangay. Aksyon May kilala ko gani iblaw opisyal sa barangay gambal sa sano pa ni may isla ng upon namon man. Kino Braila pungko kaon. Dugay dagay puli tulog duay gid may namputan sa barangay Aksyon Radyo. Oy, Palasyo, nagklaro nga hindi special non-working holiday ang Agosto 9. Gambal sila kino pagkilala balatani niya kay Anay Presidente Fidel V. Ramos nga nagtiliwan tinalikdan nga Hulyo 31 ang basa Malacanang no, it's not a special non-working holiday. Tibot silingon regular days lamang ini mga kaaksyon. Aksyon Johnny Diaz. Balita na patas. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:10 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa aton nga pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition sa nasiling na Webes kita nga presentation Agosto 4, 2022. Subong hapon liwat na makita magadulong sa inyo sa pinaka mga bago mga dalagko nga mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton Action Patrol Reporter magadulong man sa pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod subong hapon. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan. Dob-dob naman kita, alas 6 ang takna subong nga gabi. Ako naman si Action John Diaz. Welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Action Radio Philippines Standard Time na 5:11 na. Sa tutaran niyo matag pala mati mga ka-aksyon na. Check na yung patrol Pwede na kamo makapadala sa inyo naman nga mensahe. Text lang sa ito naman nga text hotline 0963-7570874. Or sa ito talang nga mga online viewers, ipadala lang mga ka-aksyon. Pinagi naman sa ito yung live streaming. I-search lang www.actionradiobacolod. Agod may balon aton mga kaaksyon kung yung mga mensahe nga nagdara ipadala aton ay natagan sang igtarupangod sa dirigid lamang madugay. I-check nato ng aton nga patrol mga kaaksyon. Ato naman nga crossing patrol protection Zil Minardo. Kamusta ayhan ang sitwasyon sa palibot sa sunad sang Bacolod subong nga hapon? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, may hapon. Action dyan, maayong hapon. Mayang hapon. Mayang hapon, magalom-galumon nga hapon. Para na naman sa? Nagchinilas ako ganyo, kaya bako doon matupa naman ni karon na. Pero kaluyan daw wala man. Hindi lang tani kay gasigi pa to dan programa niyo, discuss. Sari ko walking karon.
Nga, kami ni, din ni Tita Wilma. Ay, taray ka mo, Tita We? Oo. Kabalo- Naging kantuan din sa para sa, important matter. Kaya balon mo, Santi, sa magkanto, dalagin sana ipapaya, kaya ginagutom ko. Amaya gani, mayo lang ko na sa una nga ginatarag, yan lang subong daw mahina na ang power. Amay na ng power. So, Oo, pero galaban ng Japon. laban, will masugaton pa. Ang bala sa, balon mo sa, hindi di sa magbalik kung may sa bitbit. Wala sa bet-bet. Bet-bet papel na. Papel ang bitbit ya? Damo bet-bet ka papel. Na, ano man na- nga, papel ang papel, hindi ito na yung mausang ya? Charot lang. Tapos, diyan, subong din ka mo? Diyan ka mo subong nga mga tinion? Ari sa may dalan luksin. Nari kami sa kay Doktora Sapa. Okay. Oo, rin subong action dyan. Makita na ta diri bala ang sitwasyon o kung ang lakat sa trapiko ina sang pag aton niya nga paglibot. So, is slow to moderate naman action dyan. Amo ni nga oras, no? Diri sa maya dalan luksin niya ang lakat ng trapiko is normal naman, no? Action Kaya Zil, nga- kaya nakita ko daw may mga dipasay nga jeepney. Dala na sila kalabot parking. Yara man yapon. Okay, meron magyapon. Abi ko gani, stricto gito. Hindi man, basta Oo. ginamatamat na nila action dyan. Pero sa may mansilingan, balado dito na ayon ga parking sa may Porsche. Okay. Dapit dito na sila nag-parking sila. Pero ti ang home site siya kag ang alihis, ara lang yung yapon, diri sa may dalan sang Luzuriaga. May sa tabok Ang mo. May nabidyoan ka bago lang, may jeep, may driver to. Makuta, sabi ko na nang iladra matabo dala sa may home site. Tapos alam mo ano, ganyan, Santa Fe, man action dyan. o man kutas labit nga ara dala labot na sa may uluunha na giniya sa aton lapit ni si Luxin ho. Oo. Da na sila gali sa mong katambay. Tikon wala to may parking, sulod Ay, naman okay. sila. Ay, sa Santa Fe, di action dyan, sila ga-parking sila. Oo. Kasi ari sa may atubang sa isa ka istasyon sa nga TV station, maraction dyan. Oo. Tapos na nag-parking subong. Tidra sa kilid RCBC. Why dito may nagapark nga mga jeep? Sa may RCBC, do wala na ko makita si Manong. Nang may hapon, nang ang inyo parkingan subong sa Santa Fe and gid mo. Diri na. Hindi, ato gyapon dito sa may Palawan, Dampito Bla. Sa may Palawan, may ka-parking. Duwa lang to gyapon. Dili lang kami ga tambay dato nga matamat ang tusaka. Oo, sa may RCBC, may pa na dagyapon. So iro guro. Eroreco. Oh, sa parking. Yes, may harap pagyapon action dyan. Oo, ti kamusta pila subong ang plitihan koy ti medyo stricto na may nagsaka pila na subong pliti pa Santa Fe. Sila plitit, subong pa Santa Fe, no? Pabagol ka diretso 17. Oo. Mm. Oh, Okay. Pero So, sa nguna pila na. nauna, pila ganun. 15. 15 lang. Tingin saka. Tinong pila ka galing nga nag-drive, no? May driver. Sa Drio, duwa pa lang. Duwa Dua. ka ano nang kinarkilahan mo lang ang Oh, jeep? arkilado lang. Pila arkilado din, no? 650. 650. Daw mga pila man mo nga mabenta. Hindi man plaria, may ara man 600, may 5. Oo, pero Action Zil, makuta sila be, hasta ano oras kang gabiyahe nga Santa Fe? Saan oras sa Santa Fe kabiyahe? Ang tagiyag ang mga owner gid ga biyahe hasta alas 10 na sila di ga biyahe. Pero kamo yang Kami garkila tag alas 6:30, alas 7 girahe na kami. gagaray na. Hindi kili puro pareho, hasta alas 10. Oo. Okay. Pero tiya matabo sinanong punuan man to, may matawag lang sa inyo, mabalaan nyo lang na kung wala ito may nagka-parking. Oh, may katawag lang. May radyo lang. May radyo. Oo. Okay. Pero dito sa parking, anong may ara pa ka muna nga dugin, ginagaduhol, dito kulo komisyon asa nagabantay, may ara pa na? Kwan bali dispatcher namon. Ito nagahatag lang kamot sa ila. Oh, gatag lang kami. Pero pare-pareho, kamo na ginatag nung or kisaga, ralapo, depende man. Sorry ha. 15, pila 15 no? 15 oh. Okay, bawi naman. Oh. Oh, pantin ako. Sige. Oo. At least importante na balaan naton nga ang Santa Fe gali Action Zil, ara gyapon dira nagakuha sila pasero sa atubang sang Palawan. Do tabok na dabla sang Pure Gold lapit mo. Yes, Oo. Nako, iyak man nga pasayro, gidaksyon dyan, kasi kung tanawin mo, unlike sa pa-home site ka, punta tayo na medyo madamo-damo, ang nagasalakay, mga kultura natin, pero ang Santa Fe, medyo madugay-dugay, gilabot, sila tag 20 minutes na, no, nga ang
ang isa ka jeep kaya nakalaka diri ang nagasakay action dyan. Okay. Sige. Basi sa dason nga daw, basi pwede mo Action Zil makadtuan balik to sa Luzuriaga. Kahit mo gitong damo-damo na nagapundo. Ilang taon tabi di na subong ka park ining ako nagakwa pa serong Fortune Town, shopping. Kasi action dyan pagsakay ka do ara pagyapon na. Ara pa? Oo. Ba siguro ang kakatabo sinaguro Action Zil, hindi man guro bala tanan, basi isa-isa lang abi, ginaalaw lang isa. Basta ginamatabot ang selection dyan. Pero karon ibisitahan naman action dyan. Labian naman dito. Kung diin sila subong. Basta nakita ko man silingan niya daw laina ni Angila nga action dyan. Gatuslaw kabalag. Dalan gatuslaw. Diba liga duran daw sila park. Subong sa nga Jollibee. Subong i-action dyan dito na sila sa may Porsche. Dapit dito man silingan nga mga jeep. Okay, oo. So far, ti action dyan, nga to, na-adriya nga tiyempo, sa namba ko nakagina, nga daw medyo magalam-galumon, nga sa may south nga bahay niya, daw medyo sanag man niya sanag ang kalangitan. Pero ang temperatura, nagapabilin nga mapaang sa gyapon. Pero kung gabi, kaluyan, medyo mabugnaw-bugnaw man action dyan. So far, ti wala sa nga madagko na insidente pa, naguntad adri sa may syudad sang Bacolod action dyan, sa aton nga pagalibot, kag pag-chekyara sa area sang syudad. So action dyan, observation report nagikan sa patrol ini si Action Jill Minardo una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Salamat gid sa report sang ato naman nga patrol, ato na mga crosswind patrol. With Action Zil Menardo, at least amo gyapon na balandla sang aton mga tagpalamati. Labi na sa mga nagapauli pa Santa Fe kon ginasakyan Santa Fe nga jeep. Nga hindi ka mo magkawalaka kay naligad nga adlong report nga daan mga ka-aksyon ginadumirian na dra. Ining pagpundo sa mga salakyan, ilabi na ang pagpapanaog lang ginaalaw, ti subong dra nato na. Nasiguro naton nga dra na sila gyapon nagapundo sa tabok sang Palawan kag sang Purgo dra maka-aksyon sa Dalan Locsin. Ining para sa mga nagaulat pasahero, wala nga nagaulat sang di Pasay nga jeep nga Santa Fe downtown area ang ruta mga ka-aksyon. Sige, this time, i-check nato na bing Isabela PNP. Angon sa isa ka report mga ka-aksyon nga may nagluntad nga isa ka shooting incident somewhere in Barangay Tinungan dira sa may Banwas ang Isabela. Ang report nga aton nga nabaton, ang isa ka persona mga ka-aksyon ining nag-run amok o rabi nag-alarm and scandal dira sa barangay. Nagresponde ang barangay officials mga ka-aksyon. Amo na pagresponde, isa diri nga nagupod si Kapitan Herly Sambrona, no, ang kapitan mismo ng barangay Tinungan, Eugenio Sambrona mga ka-aksyon. Ibalontang detalye sini joining us this afternoon sa aton Isabela PNP. Sige. Upod naton sining hapon si Police Captain Joseph Partidas, ang hepe sang Isabela PNP. Sir, good afternoon. Si Action John Diaz, Action Radio Bacolod. Hello sir, Yes sir, good afternoon sir. Yes sir, good afternoon. Live to sir sa Action Radio. Sir, mga ngayon kami detalye. Ano natabo sir dra sa area sang Zone 3, sakop sa Barangay Tinungan sa Isabela, involving kay Kapitan Eugenio Sambrona, sir? Sir, no? Kagina sang aga, mga tak na alas 9 sang aga. No, ini si Kapitan Eugenio Sambrona, no, barangay chairman sang Barangay Tinungan, Isabela. So nakabaton sa sang complaint from Barangay Kagawad niya Beltran. Nga ang isa ka tawo na identify nga mo ni si Okay. No problem, sir. Ang biktima nga na hinganglan kay Ramil? Certain Ramil? Na kay certain Ramil Cardona, no? 38 anyos, na kada pumuluyo sa Zone 3 Barangay Tinungan, Negros Occidental. Wala, no, sa ilang lugar. No, doon gamaoy sa sir. Oo, gamaoy siya. Nagdilayon digto nga nagkadto si Kapitan, no, kada digto, no, pagkadto niya ang biktima, nakita pa nga nagsulod sa ila balay, so duman ni Kapitan na okay na kaya ra siya, pero
nakibuti ni siya sang naggulpi lang nagwa kag may bitbit sang patalom. O kon nga binangon kag gulpi lang no, ginali siya nga gin atake sini. Okay. Gini siya ginalabo sa sang pila ka dishes no, gatras ni sikap kay agad hango pa nga ti basig lang mga gano pa lang untat sang taga dalagan siya. Pero sige-sige ang ano sa iya ang pag-assault, so wala na siya mahimo kada na corner na siya kapitan. So moto ang ano sa iya nga paon ang gabutan ng armas niya kag tani palok pa nilang ning biktima galing ti aggressively siya kagapon Japon. Okay, oo. So motong ano sa kay kapitan nga tironi ni sa PL para ma-incapacitate niya ang biktima no para hindi man siya igo sang paglabo sa iya kasi wala naman siya sang sang mahimo o wala naman siya sang laganan. So igo ni ang biktima ini si Ramil sa tiil no sa duwa ka bahin ng tiil niya sa wala ka sa too. So duwa ning iya nga gunshot wound. So dito man no naggilayon pagpang sa after sang natabo. So gindalagi ni siya ni Kapitan Man no dito sa Isabela District Hospital kag pagkatapos ni refer dira sa may Bacolod no sa Corazon Locsin. So bali ang pamilya no si Kapitan Subong no nagsurrender man diri sa station. Na kag nagistorya man sila kag dito na baluan na base sa pag-usisa sa aton nga kapulisan ning biktima may history ni gali sang may kumbaga suffer niya sa mental disorder. Okay. Oo, kag damo-damo na ni no kitanaw ni namo ng iyang ang certification ng Pramaton Health naton ng iyang mga check-ups no kag mga dates ang iyang pag siya iyang medication no kag aminado maging family sini atiga magid siya actually. So may mga pila pagid ka insidente ni actually ang biktima nga may mga pinangsakit siya nga mga pumuluyo man dira sa ilang barangay. So galing lang wala man nagareklamo tungod sa insindihan man nila ang sitwasyon sang biktima. Okay. Pero sir, yung victim, sir, wala sa nakainom that time? Wala man siya. So, isa baka pila naman ang mugin siya kung every time siya, kung anong siya, no? Kung nabuton sa sir. Oo, ibig ng pamilya niya, sakit niya sini. So, galing mo lagi to, wala gid mahimo ang si Kapitan kasi hindi niya man pwede nga pabayaan lang iyang pagalingon nga maamo man matabo na sa iya. Okay. Sir, but ingon ining armas ang gamit ni Kapitan na dalaman sa pag-turnover dira o kung pag-surrender sa kapulisan? Oo, sir. Actually, no, usisa man natin ng armas ni Kapitan kung kumpleto man ini tanan, no? May permit to carry, may license to possess at the same time may firearms registration. So, tanan ang valid tanan, no? Ang iyang expiration is next year pa tanan. Okay. Oo. So, ano matabo, sir, kay Kapitan? May desisyon ang pamilya, sir, kung ma-file sila kaso kung hindi? Actually, nagkanto na di ang family. Kag si Kapman mismo, nag-istoryanay sila. Nung ibuligan na ng tanan ni Kap ang tanan nga gastuhon, no? Sang matabo sa biktima. Tagang family din na convince man kasi tungod mo na magina ang sitwasyon. Kag kapila naman nga bisis actually natabo. Tagang nagano man ang sang biktima family niya nga na lang gid no hindi na sila magpasaka sang man nga reklamo kay Kapitan pero as procedure naton isa si Kapitan is mag-agigid anay diri matapos gid ang implementary period. Mga pila ka hours na kani, sir? Sa among putan-aw magtupa gini sa inyo no sa 18 hours. Kaya tiko na mo nga case, most probably, sir, physical injury. Doon mo na ang... Either physical injury or frustrated homicide sa... okay. Pero kay kung nataon, sir, ang ini nga kaso, ma-consider naton under nga do makabigbi self-defense ni Kapitan, no? Sa akong pagtanaw, ma-shoot din siya sa self-defense kay
ini si Kapitan Lee wala man isang iban nga sa iya di nga barangay no. So amo pa man lang gini na tabo kag base man sa pagka isisa sa mga kapulisan. So wala gid sa iban nga choice gid no. Si Kapitan nga mahimo para dipinsahan ang kagalingon niya tungod nga ti ang biktima tama gid ka aggressive no pag wala na siya na mati o kun nagapati pa sa tanan nga paagi para punggan siya ni Kapitan. Ako'y nahimo man tanan ni kung tanawon ta sir no, nahimo man tanan ni Kapitan nga tanan nga paagi no para tani matapna ni ang biktima sa pag-atake o kung pag-assault sa iya galing ti tungod sa amo ng sitwasyon sang biktima siguro ti din continue yagid ya no. Ang pag-assault sa kay Kapitan. So wala naging choice si Kap i-protect yagid ang iyang kaugalingon. Kaya ti ko na to maximum tolerance na ang ginimo ni Kapitan. Oo, nahimo yagid sir no. Asin na sobra-sobra gid nga gabi gid nga maximum tolerance ang nahimo gid ni Kap. Kag ano mo kasi iya kay despite sa pag-assault sa iya, nahimo na pa ning igo sa tiil no. Kung may chance man lang sa ganit-tani na no. Pero tigintingwaan niya gid nga matiro bisan sa tiil lang para ma-incapacitate lang ang biktima sa pag-atake sa iya. Gani, kagti hindi matamaan, no? Anyway, sir, thank you so much. Kita ko man gani, kamo gali dira sa may Isabela PNP on other topic, abi, nagbulig naman kamo, no? Sa pagpatigayon dira sa mga clean-up drive sa Brigada Eskwela, do participative man ang Isabela PNP, sir. Yes, sir. Yes, sir. No, actually, sa mga programa sa aton nga provincial director, so ginasuportaran gina namon na kami diri sa kabayan sa kapulisan sa Isabela, sir. Sige. Sir, thank you so much. Regards lang sa mga kasiman mo sa Isabela. Sige. Yes, sir. Makalabay-labay lang sa Isabela PNP. Thank you so much, sir. Sa imong time. Good afternoon. Good afternoon. Yes, sir. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Nabatian mga kaakson si Police Captain Joseph Partidas, ang hepe sang Isabela PNP. May angot sining isa ka report kung sa rin nakatiro si Kapitan actually Hurley Sambrona, gimining panawag sa iya dira kay ti Kapitana sa namon sa barangay. Dira sa may barangay Tinungan sa may Banwas sang Isabela. According dire kay Police Captain Partidas, way naman sang plano siguro ning pamilya nga magbasaka sang kaso kay tinabaluan man nilang sitwasyon kakaron na tabo gid kaina, pero nagpasalag naman sa kapitan nga buligan niya ang mga kinanglanon pinansal labi na sa pagpabulong mahimo diri sa may biktima mga kaakson nga karon ginsaylo na diri sa may sa may Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital. Aksyon Radio. Well guys, ato nga pagbalik, dugang pagig ng mga balita diri sa gihapon sa Aksyon Radio Bacol, pero sa totalan ng mga kaakson, tandaan nga regular. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacol. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacol. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining nga promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo. Yes, mayang hapon sa tutanan nga mga online viewers. Good afternoon dira kay kay David Chansay. Busdag ito do. Naisel Morales Fabol, mayang hapon. Aksyon dyan, good afternoon. John Nalininyal Decrepito, good PM. Tamyaw ko kay Ma'am Quincy, Rosalie Villanueva Diadim, Annabel Rhea Atido, naga-monitor gid Aksyon Radio kay Edgar Cepida, Celis, John Dexter Kit Macariola, Karen Guzman, Laguer de Quilia, Adlaw-Adlaw, nga naga-monitor sa Aksyon Radio. Vergara Jeronimo, good afternoon. Avid listener gid ko sa Aksyon Radio. Okay. Yes, pwede gid Vergara Jeronimo. Galing kay titandaan nyo, isa lang ka coupon ginatag naton sa inyo, ha? Pero kadto lang diya, kay para magaan ka ginamon. Karen Miraflor, good afternoon. Ma'am Van, good afternoon. Watching here sa Changi. O gabantay si Ma'am Van sa Changi sa Tangob. Kag sa Mbuen Water Mineral Refilling Station. Good afternoon, Ma'am Van. Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon. Hi, dira kay Naisel Morales. Fabulang bali, Ma'am Star Mayo. Rosalie Villanueva, good afternoon. Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon. Kag sa tanan nga taga-Aksyon Radio, good afternoon. Doy Artur, good afternoon. Kamusta ka mo dira, no? Sir Melili Oligo, mayang hapon man. Jory ni Pomoseno, good afternoon. Ginatamyaw dala ni Sir Melili Oligo si Ma'am Van Mayo, si Doc Matt Mayo, si Ma'am Jinky Dialagdon, Noel Amar, and si Sir Alex Montesa. Good afternoon. Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon dira. Oy, Manang Mayla Pilor Primavera, good afternoon. Kamusta dira? Ma'am Ana Sinoro sa Lagrangha, dira sa Pilar Compound. Always siya ginaginapatamyaw. Si kay Bradia da Edwin, mayang hapon. Jane Aninyon Cabonsol Alvarez, may nga po, dira, keep safe always. Yes, need gid ang COVID-19 vaccine. Doon mo ng isa ka primary requirement, no? Lorna Diligencia, good afternoon. Connie Laparan, tamyaw yalang family Laparan, Labaniego, Torbela, kag Isparisya, no? Gapatamyaw si Connie Laparan dira sa Pandanon DSB. God bless. Among gitakladan to namo ni SM. Andy Saludares, good afternoon. Action John, watching now. Thank you gid sa pag-monitor, ha. Ma'am Ana Sinor, good afternoon. Iban, dugay guys, standby. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanong na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Sa maulanong na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue.
Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag Afternoon edition. Sa ato tanan yung matag para mati sa nagapamangkot ni Rano bila mga promo mechanics naton para sa dakop ka, daog ka, ruleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Simple lang imoon mga ka-aksyon, magpamati lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man kon sa online. Pinagi sa ito ng mga Facebook live streaming mga ka-aksyon. Kung mga madakpan nga nagapamati, ay matagang gikamo sang coupon. Kag kon magabutan ang numero sang imo coupon gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station dalang imo coupon para magpatiyog sang aton dakop ka, daog ka ruleta promo. Sa mga magabutan sa mga programa maka-aksyon sa agad tubtob sa udto, pwede ka mo maka-aksyon o kung may ara ka mo tubtob lang las 5 sang hapon para magpadulong sa aton nga istasyon. Ang magabutan naman sa mga programa sa hapon kagabi ay may ara ka mo ya tubtob naman las 12 sa masunod nga adlaw para maka-aksyon nga makapadulong man diri sa istasyon sang Aksyon Radio. Ang mga bagutan naman nga taga Banwa kag syudad sa Guasang Metro Bacolod, may tubtob kamo las 5 sa masunod nga adlaw sa pagpadulong diri sa Aksyon Radio Bacolod Station mga kaaksyon. Ang mga premyo gidayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15 na ni, no? Lapit na lang gido. Dason na nga Lunes next week, next Monday gali, no? Lima kasimanay, 5 kaaksyon ang pagpanagtag naton sa mga papremyo. Ano ba ang mga papremyo nga nagawlat sa inyo? Nakabaton ka mo posible sang cash o kung gift check man, appliances, cellphone kag bugas. Ang pwede makapasakop sa siniban mismo nga promo, dapat na edad 18 anyos pasaka kag isa lang ka beses. Pwede makadaog mga kaaksyon na isa ka persona sa sining nga dakop ka, daog ka, ruleta promo sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na.
I-check na ba aksyon hen si Action Art Tayhupon? Ang balita naman gikan sa Bacolod City Government Center ayoon talang sa anay. Ang utdrio sa komitiba ni Councilor Espino, may nakita na kuno nga pondo para sa pagbakal sa school supply nga tanana ipanagtag sa mga estudyante. Di ka ba doon naman kita na pagwa na sa statement ng Department of Trade and Industry nga mga pagwa man sila sang ginatawag naton mga kaaksyon nga standard retail price para naman sa mga basic nga mga balak loan. Ilabi na may kang tanan mga kaaksyon sining pagbukas ang klase sa maabot ng Agosto 22. So, pila na lang daan kasi mana to this week, for the next 2 weeks na lang. Pila na lang kasi mana mga kaaksyon, magabalik na. Aw kung magabukas naman ang klase. Kung may mga benepisyo or may mga ayuda dahil panagtag ang lokal nga gobyerno sa Bacolod, mas maayo kay tiara na sa ordinansa nga nakabutang no? Nga mga nagtag sila sa school supplies abi, no? Ibalon tanibig kung ano ning update sa diin niya mahimo nila kwaon ang pondo para bala kung may aragid sa ligan ang publiko makakson nila bina mga Bacolod noon sa tion nga mapatuman gini mismo. Check nato na detalye. Aksyon Radio City Hall Report. Kung naton si Action Art Tayhupon. Action Art may hapon. Ara na. Ara na ang ulan? Ang pundo wala para sa kwan. May pundo na? May pundo na silang nakitaan kung din ini kuwaon silang ni Councilor Alvictor Espino para sa mga ihado mo, kadiyada. Naglain pa. Di kinodamo ka madayado, kadiyada sa barangay itin. Kabalo ko damo na nagpalapit siya mo kag gusto ka magmaninoy sa mga bata. Alam mo, kag magmaninay. Stay magmaninoy kag ikaw ang hatag sa ilada kada December. Ako pa nila? Kuuwi. Nga kung may magpakasal mo baton ka na? Ako pa nila, wag sila kwaon. Pero mo nang pinaka-latest subong nga palayag ni Councilor Alvictor Espino. Matapos yan may ara sang pondo sa Special Education Fund nga may ordinansa galing action na dyan nga ginahambal niya. Nga ito yung allocation sinagali sa idalom sa ordinance, mga more or less 15 million ang sarang nga magamit nga pondo para sa sining libre yang school supplies nga ipanagdag sa mga estudyante. Siling ni Councilor Alvictor Espino, tiguan niya nga by next week, masugdan na ang proseso pangod nga di may maara pa na mga bidding mo. Sila nga posible magadili nga mo maling rason sang nagligad nga doara na sa katapusan niya sa school year mahatag permi ang ining mga school supplies. Tiko nagkadipit ba ang purpose niya nga supposedly para na iya sa tempo nga nag-eskwela ang kabataan mo. Siling diri ni Espino, tiguan niya ni nga masugdan na by next week ang implementasyon o kung ang proseso kag mahatagan na aksyon sa opisina sa alkalde. Good luck no kay kabay pa matigayon ini kadungan magani nga muning rason nga target niya makompleto man ang inspection sa masunod nga simana sa mga schools as part of the preparation sa gina-expect nga pagbalik sang face-to-face classes sa panabuton nga bulan sa Nobyembre ang full implementation. Yari ang parayag kag confirmation ni Councilor Alvictor Espino. Ano na, may directive na si Mayor Alvin, ginlantaw ko ng ordinance. Pwede na siya galing mo usar ang SEF. Hopefully by next week, kasi mapa-action na namon. Ang gina-allocate natin sa ordinance is 15 million. Wala ko kabalo sing exact number kung pila na usually gina-allocate para sa tanan ng kabataan. Okay. Kaya may projected man tang enrollees mong basin. Nubo, so na-finalize na pa. Ang fund source, nakita ito na ako din. Historically, ulihi permi panghatag sina eh. But nambalan ko si Mayor nga kung pwede nga earlier pa natin kasi na-identify na ng fund source ang ano na lang implementation kaya may bidding process, may after the bidding process may ano pa ni ma-obrahon pa blas ng supplier. So we hope nga on time naton ma-distribute ang school supply. About action dyan ang palayag ni Councilor Alvictor Espino. So napunta na yan, masunod kasi man ang dalagan niya
para at least para sa mga estudyante man diri sa Bacolod City. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action nagtahihupon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Art Tahupon gikan sa Bacolod City Government Center. Wala tari hopefully mapanagtag nila ahead sang opening of classes kung mahingagaw, no? Pero mga kababinan, kalalakinan, kakatunga-tungaan sa pagpauli sa inyo tag sa kamapulian, inigid pangalipatan nga dapat tinduan ang kalawasan magpanipid. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula.
Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Lapaw na kita sa panahon mga kaaksyon. Dili lang kita na kutob. Kag inyo nabatian ang kabusan nga pagpangalagad sa atong natuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation Agosto 4, 2022. Salamat sa aton nga patrol, aton nga crossing patrol with Action Zilminado and Action Nino Bugina. Aton nga News Center Action Dale Salazar. Di naman sa Studio A Master Control sa aton man nga technical side. Abod naton si Action Henry Espolgar kag Action El Rey Dotilios. Sa kinaandal ako naman ang inyo alagad sa kahanginan ako naman si Action John Diaz nga nagasiling ang katapos sang media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ini hampang-hampang ang amon ang kamaturan gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.